Grupo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kadamo sang iya ginpamatay, kaginpang rape. Amo ina nga akusado siya. Ugaling kay ang iya nga witness, nagpalagyo, manahadlok mo. Kag ang witness nga ina, diri kuno nagapanago sa aton barangay. Nan, amo na subong. Wanted sang gobyerno ang witness nga ina. Amo gali? Oo. Amo gani nga nagapanago siya. Kag-ari lang siya diri kuno nagapanago. Gani kung makakita kagani isang tawo, kinahanglan nga i-report mo dayon. Ay amo gali, Mariika? Oo, Mari Albina. Amo na. Kung makakita kagani, isugid mo dayon kay amo na siya. Huling, Ano ina, Albina? may isugid ako sa imo. Ano gani? May witness diri nga nagapanago sa barangay naton. Kag wanted ina sang gobyerno. Wala. Matuod, Jay? Oo. Kag karon, makabalos na ako kay Buklan. Ay, nga analakip na iya si Chutagoy. Ha! Hindi ko siya mapatawad sa ginbuhat niya nga pag-harvest ng akon mga otanon. Makadto ko sa presinto. Masiling ako gintago niya ang witness. Man pariente niya. Baw kanami lang magkaon nga hindi mo kinabudlayan matano? Busog ko ba? May nabilin ba to, Chetagoy? Ubuson to na lang to kaon? Do hindi ka na makahulag sang kaon dira, makaon ka pa? Ano ka, chicken? Huling! Oh, si Barikuson. Hala? Ara sa tiyanggi, oh. Bantayan na yung tiyanggi! Kay malakat ko!
Hala ka, Chutagoy. Daw kita ang ginapabati-batian ni Chalbinaw. Amo gid. Buwan sang hubag sa itlog ang nagpang-harvest ng aton mga utanon. Hala ka, Chutagoy. Basi kung tubuhan kita sa hubag sa itlog. Siguro, pertigin sa aton kabudlay magulag kung may hubag ang aton itlog, no? Oo eh. Apro sinapak mo man ang barikuson niya na. Pabati-bati lang na. Prong tuod, wala na sa makaibalo nga kitang nag-harvest ang iyaw tanon. Amo na yang sundon mo matan. Abilidad. Abilidad lang kag wala sang kabudlay. Utok lang. Utok. Ika, makauna kita. Nagutom na ko. Tawga si Pilimon. Mauna na lang kita. Ay hindi na Isa lang nga daan ang aton sudan ho. Sinugba nga lagaw. Oh. Kinahanglan nga dungan kita sa pagkaon kulapo. Para nga makakaon kita tanan sang aton sudan. Bili na lang naton si Filimon eh. Daw sa dalok-dalok ka bala kulapo mo. Dungan kita sa pagkaon Pilimon! Pilimon! Puli na! Kay makaon na ta! Oh. Nakaon na tanay! Ote, kita mo? Kundi nakabati siya dayon. Pero kung sugoon mo nga mapakaon manok, hindi mo siya makita. Ay, naku na, tay. Ano sudan, tay? Sinugba nga lagaw. Pero ka namit, be. Ako na ni. Ano? Ano nga imo lang man? Sa luha naton ina nga tatlo. Hindi ka na naman yaga, taya. Kay kapamahaw ka naman kayo na. Oh. Ikaw ang hindi manyaga, kaya ang imo panyaga, ginalagaw mo lang. O sige na sa luha na naton ini ho. Oy, mga di anay kita. Mga di ba ito nga sa kabilo nga lagaw sudan, ta? Mare, pare ko po. Uy, si Bari 62 na. Siya matuod ina. Kasaban mas naihiyaman. Tabuon niya gid nga, tigpalanyaga ka magkanto dali. Oh. Oh, dali lang ha, kay pasakaon ko siya. Oy, hindi ka mo mag-una kaon kung wala pa kuha. Oh, sige, dali lang ka mo. Oh, pare 62. Nga ari ka man? Pare, mga hoy, tanay ako. Ugaling kay inabot ako sang kauhaw. Gani nagkadto ako dire para mag-inom sang tubig. Ayos Amo lang nagali. Filimon! Abi, dala di anay tubig. Ara na. Ay.
magpungko ka anay pare. Salamat, kid. Ano ng tubig, Ay, abaw, salamat, kid Filimon. Pero pare, hindi ayan malain ang tiyan mo nga mag-inom sini nga gutom ka. Ay, ti malain, gid pre, Kag timing, kagid pre. Nanda ng pagkaon ato sa lamisa. Pero, wala pa kami gana magkaon, Sige na pre, dali ito sa lamisa Makaon na to. Para kita sa imo ang lagaw. Ay mo lagaw pre. Lagaw nga lisudan nyo. Paborito ko gina pre. Busog ko ba? Busog ko katama, amigo Kulafo. Salamat sa panyaga, ha? Way ka, Supra. Wala ka mo pangyamis, pre Kulafo. Wala. Ate ko na mo malakad na lang ko, pare. Mga hoy pa ko. Sige, pre. Masyaran di diwata. Ato na siya. Po? Wala gid siyang huya nga 6 to. Dak gid. Kinubo siya gid kaon ang lagaw. Kag amo man ang kanon ba? Ano na lang kaunon, tanay? Ote, ano na lang karon ang panyagahon, Takulapo? Kay ginpakaon mo na sa imo, kumpare. Agoy! Ate, hindi lang ko anay manyaga, Ote, ano kung hindi kaya manyaga? Kami yan ni Pilimon? Pilimon! Utang to gani kay Che Albinas ang sardinas. Kay matig-am kuliwat. Isa kalit silang kagtunga ang akong tig-angon para duha lang tamakaon. Nay Cha, kumusta ang ginhatag ko sa imo nga suki? Ay, abaw, uray Nalipay gid kuya bala, uray. Hamak mo? Kinhimo niya ako nga number 2. Ay, abaw, number 2. Basta kuno, uray. Hindi lang kuno ako magbaton sa iban nga mga lalaki. Uti ano? Sugot ka man? Oo, nagpangako ako nga hindi na ako magbaton sa mga lalaki nga lain. Uti, ano na lang yang iban mo nga suki? Sige man gihapon, Pero, hindi ba lang nga nagsiling ka nga hindi ka na magbaton sang lain nga suki? Oo, gani, uray. Ina kun ara siya, Pero kun wala,
mabaton ko yasang lain nga lalaki. Yadi pa na. Ay, abaw! Husto ka dira, Cha-Cha. Ate, sige. Dalaan ko ikaw sang customer, ha? Ati, okay Dali ako. Kahibalo ka uray. Naluoy ako sa imo mo. Tungod, madula ang imo nga porsyento. Kani, pwede ka makadala diri sa akon Tabuon mo lang nga wala diri ang insik. Ate, deal Sige, uray. Ikaw ang magbantay diri, ha? Kung mag-abot gani si Mulipaw, hatagan mo ako sang sinyas, ha? Okay, Ano ang isinyas mo sa akon, uray? Kuring, Maingaw ako. Makabati ka gani. Pahalinon mo dayon ang imong suki, ha? Okay, Na, diri ako maplastar. Mayo diri. Kay makita ko dayon kung mag-abot ang kabit ni Cha-Cha. Oh, hala. Ara na. Nag-abot ang inchik. Nagbalik siya. Ay kinahanglan nga makahatag ako sang sinyas kay Cha-Cha. Karon, maingaw bala ako pareho sini. Ay na nalagi ra ang akong pagsaysay. Tugtuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradyo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinaka